Time, las 6:34. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 29 na bulan sang Oktobre tuig 2022. Ano naman ang aton mga isyu sining mabagyuhon nga panahon ang Executive Order number 7 ni Presidente Bongbong Marcos. Remulla Drug Possession Case, inrapol na sa Las Piñas RTC. Ang aton mga opisyal dapat nga aragid, hindi ka mo malagyo sa tion nga porte ang halit kag balbal sang mga kalamidad sa tagsa ka mga probinsya LGU sa bilog nga pungsod Pilipinas. Basi bala malawagan naman kamo nga nanago kamo sa tion sang kalamidad. Ang kaso sang broadcaster, ang mastermind daw mahublasan gid sa masunod nga semana. Ini mga balita kag isyu idulong sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Nagpagwa na ang presidente sang Mando Ejecutibo numero 7. Ano ini? Ang kaundan sang among executive order, ang optional nga pagsoksok sang face mask sa indoor kag outdoor nga mga lugar. Tuyo sang voluntaryo nga pagsoksok sang face mask para kuno nga daw mangin normal na. Kag daw ang development maayo. Nga maingganyo ang pagpatigayon sang mga aktibidades, patibong, pagtingwa para sa pagbukas ang ekonomiya, nga ang tanan-tanan ba daw libre paso na. Daw wala ka na sa dapat katahapan. Magsulod ka sa mga mall, wala na sang kung ano nga sablag, wala na sang gabalabag, wala na sa kung ano pa nga sagang sa aton tinilawas, rekta ka lang to, kag bukas na daw abierto na bla ang tanan sa ekonomiya. Kaya may ara ay lugar nga kula ka pismas, hindi ka kasulod, ginapandaman nga may ara gingalan sa gwa, wala pismas, wala sulod, wala kaon, wala tanan. Kung sa bagay, pagpungko mo na, kung magkaon ka, okson mo mangyapon na, alang-alang ka na magtimo nga may pismas, di mo na pagyon. Tigin klaro lamang sang Executive Order number 7 nga ang ginrekomendar lang sa pagsuksok sang pismas para sa may mga edad lang. Mga senior citizen bala, may mga immunocompromised individual, nagabusong, pati na ang wala mabakunahan nga mga individual, mga sintomasang COVID-19 la. Amo na siya ang ginapasuksok lang sang face mask. Di kinalan pabakuna kamo para nga daw medyo huluhilway ka na. Amo na nga daw balik na gid abi amo silingon sang presidente daw ibalik na gid daw normal na gid ang aton kahimtangan. Galing ining mando ang executive order daw hindi konformis ang departamento sang ikaayong lawas. Siling sang DOH konsigihon ta basi sa Nobyembre kag Disyembre, basi mag-ibwal kag magsaka ang kaso sang COVID. Ginapaabot gani nila nga posible ang ila sini
projeksyon kung hindi 2,500 kada adlaw, posible masaka sa 18,000 kada adlaw ang pagsaka sa COVID kon ipatigayon ini. Nga daw, libre paso na kita, wala pismas, indoor kag outdoor man. Amo ning delikado. Nga daw, balabag siya sa Executive Order number 7 ni Presidente Bongbong Marcos. Hindi ta na pangamuyo nga dako kang mataas paliwat ang COVID. Okay man sa mga nagabusong ti face mask, sabay mga balakian nga dan face mask lang. Ako okay man ko Kadaw na mabulubudlay naman magagad sang suksok nga daw hindi ta kaginawa mayo tabunan mo ilong kag baba mo. Dugay naman sobra naman duwak tuig Balik-balik naman tas daw normal nga daw galakat kablang nga daw okay na nga bisan diin lang restaurant kag diin mga mall kag iban daw diretso ka lang nga wala na gina balabagan pa kag itulutudlo ka nga wala gin batak ang pismas mo nga itakod gid sa iyo. Okay na niya. Balik-balik hudlaw man ta. Magbalik-balik sa normal. Tiyan mo nang luyag sang presidente nga daw, mabalik-balik na kita sa normal, buksan ta husto ang mga ekonomiya nga wala sablag sa atong lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6:40. Balik kami pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay.
nakaalam ya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya ga ano sa inyo. Apan mi permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may ko yung monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pa gidaw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos hindi Tapos sa may eskwela. Last time, antong na doon medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano lang ako makula may pigado tas kay Standard time, lasais 45. Pwerte man ang habyog sa ngangin kagabi, no? Bugtaw ka alauna imedya, so ga ingaw ang hangin. May dutay nga ulan, of course, pero kagabi palaban sa hangin. Mas delikado gani. Kung sa bagay, ang ulan galing wala untat man. Bisan gulugagmay kag tulotaliti, sige, gulpi lang mabunok naman sa kag magbalbal. Amo nang madamo kita sa mga utod sa bilog nga probinsya Bacolod, medyo nahalitan gid man sang bagyo nga si Paing ang malain pa kay ining tropical storm nga si Paing kaina siling sa pag-asa nangin severe tropical storm pagid. Di daw medyo ang halit niya daw portigid. Extra lang nga pagalong. May lang gani ang aton sinisyudad sa Bacolod preparado. Di kahapon si Congressman Greg Gasataya nagpadulong gid sa DRRMN nga opisina agod nga lantawon kung anong epekto sang Bagyo Paing kay ko suno kay Greg Gasataya ang iya tawo kumplito ang mga personnel niya handa ano oras man nga kinanglanon sang publiko ang iya sinibulig. Amo nang kinahanglan ng aton mga opisyal, alkalde kaman, vice mayor kag iban pa maghulag-hulag kamo sa tion nga may malain nga panahon. Nagligad nga tinuig to ginbantala gid ang mga ngalan nga sa panahon sang purti nga balbal sang mabaskog nga mga bagyo nangindulaan yang iban nga mga opisyal sang LGU. Lain to kay pinanglawag gid ngalan nila kundiin sila nagpalanago. Panahon na nga mag-abot gani ang mga katulad sini nga kalamidad, mga bagyo kinahanglan na ang inyo presensya, ang inyong pagmando sa tanan nga mga obrero sang inyo sini lokal nga panggobyerno pagiuo naton. Agod buliga naton ang aton sini mga natungdan nga mga pumuluyo sa diin kaman nga banwa kag subong man kabanwahanan kasudaran kag kaprobinsyahanan. Kay ti kinahanglan nila ang bulig. Sa tion blas ang pitipit nga kahimtangan, diri kag makita naton kon ano ka importante sa opisyal sa isa ka syudad kag banwa, kag isa ka probinsya. Inabalang ginahanusan ka sang kalamidad, ginabutang ka sa mga bulutuan, sa mga evacuation center, mahagan-hagan ang ginabatyag mo kung makita mo nga may gadulong bulig sa imo, may gadulong sang tubig, may gadulong pagkaon, may gadulong habol, maka ulo alibantar ina kag makakuha gawa sang kasubo bala nga nadangtan mo nga naigo ikaw sang kalamidad. Diri ipakita ta sa aton mga kauturan nga naga-serbisyo ang mga local government unit. Kinanglanon tayo ni kay niyo, porte ni, hindi pa ni matapos. Gasiling pang pag-asa nga magalawig pa ini siya kay man sugod ang nusnos kag kadamol kag baskog ni Paing gapadayon. So extra nga paghalong
sa pagkalaguba sa balay bantingan nga daan halong sa landslide kag halong sa baha. Hindi ta na mapunggan niya kung adlaw-adlaw 24 oras nga pag buo sang ulan mapunggan ubla ng pagtaas ng tubig masubside na sa pero tagpila pa ka oras. So kinahanglan naton subong sa mga lugar bla nga delikado sa ilo nga daan no. Hindi na kita magulat pa nga magpunga-punga ka sa tubig kag among paghalin mo nga sugato nga sa mga baruto kag iban pa. Medyo kita na lang himo sang aton kaugalingon nga pagpaninguha nga maghaling kita sa lugar sa diin nagataas kag delikado sa baha. Sa mga higad bukid blabaw halong-halong gid ang pagkalatipag. Basta adlaw-adlaw gani nga pagtupa sang ulan, gahumok ang duta, gakalatumba ang dalagko nga mga kahoy, kag dira nagatuhaw ang landslide. Halong gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Balik ako pagkatapos ini. Ang nasaligan ng mga produkto imo sang set. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga
mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God. Action Radio Philippine Standard Time lasay 55. Base kon matudlo na mahoblasan ng mastermind sa likod sining kamatayon sang broadcaster nga si Perse Lapid. Daw dumalom ang isyu. Kon pamangkuton mo ang kamatayon nga gulpil bla tong middleman nga to nga si John Villamor nya sa initial finding sa NBI niya daw nagbatyag sang hemorrhage sa korason si Villamor. Ang report nagapakita nga ang resulta sang autopsy niya daw wala pala tandaan sang external physical injury. Kung pamangkuton mo, kung ang iyaya opinyon ni Presidente Bongbong Marcos niya katilingala ba? Araw-araw na gulpila na patay. Tabuan ging lumupok ang isyo, patay dayon. Kalain. Ti ang mastermind sini, posible sa masunod nga simana, mahoblasan ini siya, kay may 4 na gwa, kag nagpalayag, naghatag sang ila sini, testimonya. Ti kon pamangkuton ta, si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nya sa maabot nga Lunes mangin klaro na ang tanan bangod padayon pa ang investigasyon ginapulihan sang NBI kag kapulisan ining kamatayon sa broadcaster nga si Perse Lapid. May man gani kay bangod na patay kag ginpatay si Perse Lapid maublasan ta kung ano nagakatabo sa sulod sang bilangguan nga ang may mga mastermind sa sulod. Halipan na sang una sang tiyempo ni Presidente Rodrigo Duterte kag nagligad pagin nga mga presidente, porte na ya ang isyo sa sulod sang bilibid. Draga star ang mga drug lord, ga pinagusto lang sila. Tanan-tanan, telebisyon, babae, inom. Daw sila yang gamando, daw sila yang hari. Daw wala yang gwardya. Ang gwardya ipoy-ipoy lang. Kag may mga report ka na baton nga nakamanigid ang mga gwardya. Kag kung Bucor chief ka, dali ka na magmilyonaryo kung ara ka sa bilibid. Ikaw magahod ka pang daskan sungad mo na milyon sa mga drug lord. Amo na ang iskandalo sa sulod sang bilibid nga tub-tub niyan daw hindi maesplikar. Pagwaon ang bilanggo, may patyon, balik dayon, hinimo nga hard killer, plenty of money, amo na nagakatabo da, hasta subong daw ara gihapon nagaluntad. So base kon husto si Remulla sa Lunes may balaan ta kon sino ang mastermind, pati amlak na gintana, pati bangko ang nagdeposit sa kwarta, ara na, ginaimbestigar na, imposible nga hindi mabalaan kung sinong mastermind. So, ang tanan nga hinsya sa gobyerno, gahulag na, hindi pa may balaan, luwas lamang kung daw, big time kayo, kag puwerte kapoderoso sang mastermind. Action Radio Philippine Standard Time lasay 58. Balik ako pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension Foundation. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok.
ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio!